Good morning mga kabarangay, mayong adlaw, mayong buntag. Ari naman kita subong sa isa ka panibag-o naman nga vlog sang aton nga pang adlaw-adlaw nga panglakaton. Welcome sa aton nga Sergio Vlog. Subong nga adlaw mga kabarangay, nagkadto kita sa isa naton nga hilikoton diri sa mga mangunguma diri sa Negros Occidental. Kani subong ang season na sang naton miling ukon ang abri galing mga kabarangay. So makita ninyo mga kabarangay ang aton nga mga tapasiro na kung sang una nabantog ang Negros sa naton ang kwarta sa Negros ginapiko kag ginapala. Makita niyo mga kabarangay, amo ini ang nagapanguna nga pangabuhian sa aton nga mga Negrosanon. Makita niyo kung abri galing sila nakadto sa mga naton pagpangayaw para lamang sa ipagpangabuhi ng natuwag naton karga tapas. Ang ini mga kabarangay nga mga tawo nagalin ini sa lain-lain nga duog sang Negros Occidental para makadto sa isa ka hasyenda kag sila magapangayaw sang karga tapas mga kabarangay. Kag kung makita ninyo mga kabarangay, ang ini nga pag-obra sa kampo hindi ini lawog-lahog. Nagaulan kag nagainit amuman ang ilang nga pagpatial sa ilang nga pag-obra sa pagkarga kag pagtapas kag kun kisa ini aton mga mangunguma nga mga karga tapas mapilas pa sa ilang mga kamot para sa ilang nga pagpatapas para lamang sa ila nga pagpangabuhian kag makapuli nga may ipakaon sa ila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Gani saludo gid ako sa mga mangunguma, especially sa mga karga tapas nga mga sakada sa Negros Occidental. Kay kung hindi tungod sa ila, wala ang matamis naton nga kalamay nga aton ginabutang sa aton matag adlaw-adlaw nga ginakaon kag ginainom mga kabarangay. Gani saludo gid ako sa tanan nga mga tapasiro kag mangunguma sa Negros Occidental mga kabarangay. Kabalo kamo mga kabarangay nga diri sa Negros Occidental may ara diri duwa kaklase sa natuwag naton nga milling season amo ina ang abri galing kag ang off season amo ina naton nga tiempos muertos nga kung sa diin ang ning aton nga mga mangunguma wala sang obra kag ini sila nagahulat lamang sa ayuda sang ilang nga mga tagsa-tagsa nga amo kabay kun tani ini madalupangdan sang aton nga gobyerno nga mahatagan sila sang natuwag naton alternative nga pangabayan sa tion sang tiempos muertos ukon natuwag naton nga off season sa Negros Occidental kakabay kun tani sila mahatagan man sa nakakaigo nga mga benepisyo para sa ila nga panigana kung may matapugin man sa aton nga mangunguma sa Negros Occidental. Gani dako gid ng aton nga papel para lamang ini sa paghatag man sang mayo nga pagtatar kag natong kabay kun tani ining aton nga mga amigo hatagan lamang sang ikayong lawas sa ila matag adlaw-adlaw nga pag-ub. Gani mga amigo, padayon na kita sa paghimakas. Salig lang sa aton Ginoo, God will provide. Kita ay kinaliwat dason, andamo gid nga salamat.